traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending nga isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabayan sang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos ng alagad, Mark Salanga. Yes, good morning, Negros Occidental and Bacolod City. And malabot na sa itong atingog, ini si Konsehal Israel Ising Salanga sang Bacolod City. Good morning, nung Henry Espolgar, JM, mayong aga man sa station manager. No na di mala magbanwan news chief, Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati isang Aksyon Radyo Bacolod. Domingo karon nga adlaw, Pebrero 27. Baw, isa na lang kadlaw sa ilo na ta sa bulan sa Marso. Ulihing nga simana sa bulan sa Pebrero 2002. May nga gasa kay ito, Pros Lunaria, nahidlaw ko mang greet sa ila. Kay, nagbisyon niya ako naptapti, bagulan na kayo. may mga limutan sa lakas Saliana, SB Anyo ni Cor. Amo man sa kay Pre Romel, kag Lara Pardilla, nung Noel Chia. Aga pa si nung Noel, nagpanghakwat sang iya da kay na nga mga butilya, mga baligya ni nung Noel Chia. President Celso, Pre Randy Fertes, exclusive distributor sang Mike Meriton Pain. Okay, Tito Rued Meliesa. Morning, Tito. Good morning sa kay Eli Mar Redimo. Alex Fuentes, good morning. Sixto Soles, Christopher Masconiana, Team Querido, Alebrila James Yap, Alan Sixto Christopher Masconiana, Chris Noblezada, Manuel Onjero, Julius Somes, Lori Didolo, Marimaye Garcia, Mariel Pihilan, Carlito King, Michael Pula, kag kay Boss Peter Ojero dira sa Barangay Tangob, Julius Sitar Mama Ed kag Papa Junior dira sa may East Home sa may Fortune Town, Barangay Estefany. Natulon kong haway ko. Ano Okay. ba lang aton mga topic sa karon? And we encourage everyone na magpamati, gid, mag-monitor because this is very important, no? Oo, correct. Pero tinik importante isang aton nga topiko karon nga aga. Para may idea ang aton Bacolod noon, o aton mga tigpalamati, kung ano bala ang nagakatabo subong sa bilog ng kalibutan. Okay, particularly ang gera nga nagakatabo sa gera na ang away lang anay, ang ginamo nga nagakatabo sa Ukraine kag Russia. Mahatag kita sang jutay nga information based lang sang aton man nga mga natipon nga mga information. Latest information sang gakatabo didto nga gakinaga. So ang aton mga topiko will be about sang war between Russia and Ukraine. Yes. And ang second topic natin karon, Ang food security. Damo gapigado so damo ga reklamo subong nga grabe ang pagmahal sang gasolina, pandemic and all. Paano bala kita makahimo sang palangabuyan pagi sa pagtanom sa aton mismo puluyan? Sa aton mismo backyard. Ano ba lang ang mga tanom ang nami gamiton? what if wala ka backyard? May ara na karon Ideyahan karon. solusyon si Solusyon Ma'am karon. Emma Bachinelia. But in the meantime, nag-team building ang Grupo Progreso. Sadya sa inyo. Kasadya dito, no, gina-post naton and even sa page ni Mayor Bing, gina-post ang activities naton. No, tanan niya GP, ginag-team building activity anay para before kita mangin masako, before mag full-time, Correct. tungod bukas na ang campaign period sa March 23 or 24 siguro, no? Naka-time na nga daan ang kada isa sa pag-enjoy, sa pag-banding, no? Kag masadyagid ang naging outcome sang banding sang Grupo Progreso, kompleto ang aton ka partido and makita tagid niya si Mayor Bing niya, Vice Mayor El Cid, kung Dan Atayde, siya dugit niya game. Kag mga councilors naton kompleto kamo. And subong very well relaxed di sila katama, no, naka stress free gid dito and ready gid kung pag-istoryahan naton bala ang away lokal sa Bacolod City. Subong makahambagit ko yang ining Grupo Progreso, particularly ang Big 3 naton, ready, handa kag positibo gid, no, sa mangin palabuton nga campaign period naton. Ready Of na. course, kaupod naton ang aton mga kaupdanan sa Grupo Progreso, no, ara dira si upod naton si Councilor M. Ang, Councilor Cindy Rojas, kag si Cash Montalvo ang aton nga Marlon Solidom. tatlo ka babaeng Idol. konsihales, no, nga nagapapili man under Grupo Progreso. So M. Ang, Cindy Rojas, Cash Montalvo,
we have our incumbents. We have si CL, Carlo Lopez, Dindo Ramos, Attorney Archie. Attorney Archie Baribar, Attorney Inoy Novero. We also have Ed Guillem, upod Ed man naton. Mention mo, Maradon Solidom, Solidom. upod naton. Doc Chris Surungon. Sorongon, of course, Kitabe, no? Kag ang Councilor isa. Israel Salanga. Oo. And ang last nato niya kaupod, Cap Jonathan Diaz. ang kapitan, kag former SK chairman, kag representante sa LGBT community, Kap Jonathan Diaz. Sus, pwede ka sa Diyasa mo dyan po. Gani, ka-intragin sila sa game show. And even now, no, ongoing ang team building activities naton. So, madamang salamat sa mga comments and support sa aton mga kaupdanan, no, sa Grupo Progreso. Alright, no nga mo niyo. This is very important. Dapat maintindihan gid sa aton yung mga pumuluyo. Ano bala ang nagkakatabo sa buong nga war between Russia and Ukraine? Kahit hindi man pwede nga puro lang showbiz and kutso-kutso sa piyak balay ang aton Puro lang hindi. Hindi man pwede nga COVID, kaya nag-recover na kita amat-amat. So, dili kita anay para ma-inform naton kag mataas-taas ang awareness ang aton iya nga mga pumuluyo kung ano ba nagkakatabo sa buong nga war between Russia and Ukraine. Kabalo ka, mabata nga tibay kami labot, layo to. Hindi. Ay, grabe na. Dapat aware kita tanan para Grabe ni. tulungan kita pagpangamuyo sini because kung matabo nga magdako ag magsigigid, apektado ang bilog nga kalibutan. Ikumparar ta karon ang military warfare sining Ukraine kag sang Russia kag pila bla ka bilog ang nuclear warheads nila. Ano blang mangin epekto global effects sini sang inaway. One way or another mapatay mo sindi rektata nga konektado, rektata nga maigo sining matabo nga away if ever kasi Putin hindi kanya magkuan mo. Hindi gid siya mag lay low. Hindi gid siya grabe nga ayo sang pila ka mga leaders sang pila ka mga nasyon sa bilog nga kalibutan hindi magpati. Hindi iya paubos ining si Vladimir Putin. Anyway, kadto kita sa aton nga istorya po. Pagkapamati gali Herna Rose, good morning. Prehil, wow. Hill Flores kapamati gid. Fernandez Eric, kapamati gid sila. Irene Alunan, ising gihapon. Yeah. Councilor Thank ising you. gihapon kuno. Elimar Redimo from Kawayan. Elimar Redimo. Ginabasa ko gali. Alex Fuentes. Okay. So kadto kita sining away sang Russia kag Ukraine. Una, matag kita siyempre sa gamay nga background. Ang presidente sang Russia amo ning si Vladimir Putin. 69 years old, former intelligence officer sang Russia. Nangin presidente sang Russia from 1999 to 2008. Kag 2012 to the present. Butsilingon, asa subong siya ang presidente. Ang presidente naman sang Ukraine amo si Volodymyr Zelensky. Kung pamatian mo ngalan nila Vladimir kag Volodymyr do pare-pareho. Puro Volodymyr ang ilang mga ngalan. 44 years old, former actor and comedian. Butsilingon ining presidente gila sang Ukraine, former actor. Gamay nga background sang ilang away nga nagaluntad karon sa pungsod. That time 1921, 1922, ining Ukraine kag Russia, alyansa ni sila, kaparte ni sila sang Union Soviet of Socialist Republics o USSR. Ginakabig isa sa pinakadako nga nasyon. Ginkilala ni sila sang Europe nga isa ka country sometime in 1940s. Nga kilala sila bilang isa ka country, hindi lang isa ka country. Pinakadako nga country sa bilog nga kalibutan. Sa bilog nga kalibutan. Let's say pinakakusog. Let's say ang USSR Philippines, so sila Palawan ang sila. Ang Ukraine. Ang Ukraine. Part Palawan sa sila. Philippines. So dito naman niya sa USSR, part sila sang part sila sang Russia, isa sa kanasyon. Okay. Ang Union Soviet of Socialist Republics, that time, 15 ka mga countries. Mind you ang Russia, isa sa pinakalapad nga area, nga country, Nasyon. nga nasyon, pinakalapad within area, Land area. Land area, lapad pa sa United States. Oo. Sa US. Ining Russia, isa pa lang siya. Lapad pa sa China, di ba? Lapad pa siya. Oo. Imagine ka, sang that time, sang USSR nga time, 15 sila kabilog. Imagine ako na sila ka superpower that time. Now, makadto kita kung paano yun napuhag. Ano ba lang mga pila ka mga rason sang away karon sang nagkatabo sa dito nga lugar, no? Suno sa Russia, suno sa aton man nga nakita siyempre sa internet, gwa subong sa YouTube, si Putin naga-aligar
nga may nagkakatabo nga genocide. Putin isa Si muna Putin. sang presidente sang Sang Russia. Okay. Nag-aligar siya nga may nagkakatabo nga genocide, humaling pa sang una. Butsilingon ang mga Russian niya nga mga tao, ginapang papas, ginapamatay. Mas bala tigdamo nga ginapamatay. Kuno sa area sa east sang Ukraine. Balo ka border ni sila mo, tapikay sila mo. Oo. Sa dira ang sa nagatopic nila, may allegation siya nga ginapamatay da ang mga Russian Okay. nga mga Sang Ukraine. sang Ukraine. Ukrainian. Hindi lang soldado, civilian. Okay. Ang i-allegation. Iyan a version. Yan yung version. Okay. That's why hindi man siya magpasupil. Actually, damo-damo, Councilor, nambal ko na kay na Councilor S, nga damo-damo sa mga nasyon like Italy, Canada, kahapon, US, hindi, Biden, and introduce ang Canada, kag Italy, grabe nang ayo nila sa kay Putin. Nga, stand down, Abi. Nga, itsakto na nga, nagpadala sa sang mga troops mo sa Ukraine. As in, hasta kung kita ka lang guro, nga ginapanapakan niya sang tangke, sang Russia, ang mga civilian sa lakyan. Ginapanapakan. Latest countdown, sang nagkalamatay kagapon, sa kagapon lang nga, base may mga nagdugang pagidsubong, 137 na kabilog. Okay. Including civilians ang nagkalamatay sa Ukraine. Wala ko kabalo kung parts ng Russia and all. Basta ang total nila is 137, including ining 13 ka mga border military patrol sang Ukraine, nga nagabantay sa Snake Island. Kahapon, may isa ka radio communication ang halin sa battleship sang Russia nga mag-stand down sila sa ila ginabantayan nga border. Ining 13 ka mga army nga Ukrainian. Sing nila kay kun hindi Ariad, ginatagaan ka mo namon subong sang choice. Kay kun hindi, you'll be bombed. Ubos ka mo patay. Pero teka lawig sang ayo sang Russia, isa lang niya kasintin sa sabat sang Ukraine na may pamiyaya patugani. Get the F. Oh. Hambal ni Ukraine. Hambal sang isa ka army sa Ukraine. Kaya hindi kami maghalin sa Hindi kami boundary. magaling. Boundary sa Snake Island. Okay. To make the story short, gibombahan sila ubos. 13 kabilog ka army patay Okay. sa Ukraine. Part na sila sa 137 nga nagkalamatay. Ang ano naman niya, sunod naman niya sa Ukrainian government. Balo ka ang Ukraine, nag-apply ni sa mo sa nga may interest sa NATO in North Atlantic Treaty Association. Magamba ka nito, North Atlantic, Treaty Association. meaning do asosasyon sang mga nasyon man Sa Europa kag North America. sa Europa. kag North America. Do ano man kung sa aton naman dibi sa Philippines, para matsindihan sa pumuluyo naton sa Bacolod, daw Southeast Asia be. Do mga Southeast Asian countries man be. Correct. Inablangga ano sila ng basta part ka sang NATO, bali defense association na sila. Depensa bla. Kung for example, sulungon ang isa nila ka nasyon, May ally sila. May ally sila. Okay. Ally mo ining NATO. Officially, hindi pa sila part ng NATO. Okay. But for now, tungod nga sa bullying, tawag nila sa ibang bullying, nga ginahimo sang Russia, nagahatag na sila nagahatag na sila alyansa sa Amerika and all. Tapos nag-warning man sila gali, way ko nambal kay na, nag-warning sila nga ginhimo nga giho sining ni Russian president, hindi kiniya ko niya maglakat nga unsanctioned, may matabo kay kuno nga sanction sa pandaman mo ya ang konsang Russia nga hindi pwede pandaman balanta na karon nga hindi mo pwede mapahog ining Russian president pero tika grabe nga amo na importante nga detail karon nga aton nga pag-istoryahan. Okay. So now, in the meantime, hindi ang rason gid is gusto magpamembro sang Ukraine sa NATO para protektado man sila maski paano and may ining mga NATO. ally man sila. And that is one reason among the many reasons sang Russia kung nga akig sila akig sila sa Ukraine. kay kung membro na sang NATO si Ukraine, naanad na saya nga sa under sa iya mo second nga pinakadakong Ukraine mo Oo. sa army sa una sa USSR. Ti kung madula na sa imo, ang border mo ma-open na. Okay. Now naglumpat kita para Part na matsindihan sige, sang part na sige. nagpalamati naton. Nga gani naging independent na si Ukraine. Kaya pag start again naging mention today nga part sila sang nasyon o kung isa sila ka country ni Russia before. But sang late 90s na mga 1991 90s lang na nakuha sang 1991. Ukraine ang independence
from Russia. Ang ang NATO gali is North Atlantic Treaty Organization. Sorry. Organizations. Organization. Okay. Sorry, ito ay may ara sa kami 30 ka mga member nga countries. Ining 28 ka European countries, dala na ng Canada, Italy and all. Kag siyempre ang duha ka North American countries. Okay. Dala na ng US. Okay. Sige. Okay. So, amo ni kuno, ang balok amo ni sa matabo mo kung tamba ko to yung mablaki na, open sa mo kung makuha kung manito ang Ukraine, open ang border ya mo. Pwede ka sulod and pwede invasion and all. Balok ka grabe ni ka defensive sang Russia sa una mo. Kaya tigina consider nila gyapon ila ko galingon yung superpower. Which is superpower gid sila gyapon. Kumpara ta na karon kung ano bala ang ilang nga kuan nga persa sang pero totoo bala counselor. Ang gakatabo bala it boils down to kuan ng grabe nga pride. Grabe nga pride sa isa ka nasyon nga kilalahon lang sila gyapon bla nga hindi sila magpakanubo bla. Hindi sila magpakanubo sa ibang nga nasyon to the point nga sacrifice mo ang kabuhi sa imong mga tao. Grabe. Anyway, hindi tan sila ma-judge pero ang gwa sila nga kinanglan mo gid war. Ba nagid stand down. Ginaano ka na anong gusto mo haw, anong mo haw kay patihon ta basta hindi lang gira. Hindi lang gira kay ti nakita ta kagapon sa mga post bala sa social media ining Ukrainian nga soldier grabing hibi ya sa bata ya. Kay mga kadto na sa war mo ti ang bata gabi ang kasanay nila hindi sila magpuhag nga duwa. Kay ti hamak mo kung ang isa ka tawo kung magkadto sa war tandaan mo hindi na way nakasiguraduhan kung makapuli pa na. Yeah, exactly. Ti mo to grabe ya ibubunot, grabe ya kuan sa yadughan bala sa iyang family. Okay, sige. So Balikan now, ta. balikan ta. Ikumpara naman naton sa bong. Ariya, worst comes to worst na niya, kung matabugin man ang inaway, kabay pa hindi lang. Ikumpara nato ng army sang Russia, military force sang Russia, kag military force sang Ukraine. Ano ba lang ang kapasidad sang Ukraine nga makabato? Ano ba lang kapasidad sang Russia nga mapulbos sa ining Ukraine? Kag kung ano nga nasyon nga iya pwede mapulbos. Kag mapulbos sige dia. Muna siya kadako. Anyway, ang Russia ranked 5th sa bilog nga kalibutan kung military personnel ang pagistoryahan. Sa kadamuona, kag second superpower ni siya. Amo ni sa kaprosado nga country sa bilog nga kalibutan. Dason sa US. Ang persa sang Russia, may isa sa kamilyon nga active military personnel. Isa kamilyon nga active military personnel. Bud silingon Armenia, ara ni sila sa rosterya sang military. Kag 2 million ka reserve personnel. 2 million plus reserve personnel. Kung sa mga ano pa, ROTC, bla, ang may ara sa 2 million. Amo ni kadamo. Kag, nga amo ni kadamo, isaranta ni kadali. Ang amo ni kadamo, kay balo ka, sa Russia gali, pag edad mo 18 to 25 years old, mandatory, masulod ka gidya sa army, reserve or active personnel. Gina-require gina. Para sang North Korea, South Korea, pag tapak mo sa insakto nga edad, sulod ka gidya. Sa aton diya, hindi ta kapainit, doon ka mo ta kumiyaro tisi. Sila mandatory. Artista ka man, bata ka man sa ngari, bata ka man sa presidente, masulod ka gidya sa military. Okay. Ang Russia, ang nagagasto sa iyang military force, military kuan niya, operations niya annually o kung kada tuig sang $61 billion. $61 billion. Diyos ko, utang na sa Pilipinas. Bayaran mo sa bilog nga utang. Anyway, sila, kada tuig niya, gasto sila ng $61 billion sa ilang military operation. Ang Russian Armed Forces ang may pinakadamo, kung pinakadako nga pondo sang nuclear weapon sa bilog nga kalibutan. Second largest fleet of ballistic missile submarine kag ini ang mga strategic bombers pa amo to natabo sa 13 kabilog nga ginbomba. Mambal sila iguong kanila from their battleship igo kagid amo na sang strategic bombers. Ang may pinakadamo nga tank forces sa bilog nga kalibutan, pinakadamo nga tanke digira. Russia. Amo ni ang Russia. Kadto naman kita sa pungsod Ukraine. Ang Ukraine ang ginakabig nga ika-22 sa bilog nga kalibutan. Contrary to number 2 ang Russia. versus Russia nga number 2. Number 2 ang Russia. Sila ay ika-22 nga pinakadako nga puwersa sa bilog nga kalibutan. May ara sila 254,000 ka-active personnel, 220,000 ka-reserve personnel. Butsilingon, hindi sila kalambot 500,000. Sang nagligat, anti sining natabo nga away, 400 plus lang na, gindugangan lang na nila. Kagkagapon, and sining mga sinimana, tungod sa nagagrabe nga away,
may gindugang sila 40 to 61,000 civilian personnel. Ginparmasan nila. Which, why na agi training? Why na ganiguro ka agi? Sinilang nila armas training. siguro? Di wala may memo para madipinsa lang sa ila lugar. Oh, grabe, no? Imagine kung Pilipinas na. Ginparmasan sila. Oo. Ginparmasan sila kay para na lang Yan, away. napati, ano ka pang sa interview gani, maging pamangko, kung ready ka mag-away. Balat tayo may mahimo, but first time ko mag-uyat armas. Amo na gina, pangamuyo lang gadya, hindi iyawang ka ni kung ano mo siya. Oh. Ari ang baari, Russian Navy, ang ilang mga vessels, in comparison sa aircraft, ang aircraft nila katutanay, pungsod Ukraine, 220,000 personnel. In comparison, ang aircraft sang Russia, may 1,328 siya ka mga battle aircraft. 1,000? 1,328. Okay. While ang iya kay Ukraine, 146 lang. 146 lang kabilog. Sa tangke, ang armored vehicles ng Russia, including tanks, including armored, gadalas ang ilang mga personnel turva nga mga armored vehicle, naglabot sa 31,000 kabilog ang tangke ng Russia. Ang iya sang Ukraine, 5,000 lang. Paano ka nakadipinsa? Russian Navy, may 605 Navy vessels ang Russian, including 70 ka submarines sa dagat. While Ukraine, 38 lang ka ship. Imagine ang difference, 605 ka ship, 38 lang ka ship, kag wala sila submarine. Ari ang balantayan. Sa bilog ng kalibutan, may nuclear weapon kada nasyon. Include ang mga superpower nga nation, to be exact. Kaya ang Pilipinas, wala sa naiya. Ang iba ng mga lugar, wala sa naiya. Ang may mga superpower lang ni mga US, Russia, China, and all. Out of 14,000 ka-heads, kamon sang nuclear heads, 6,400 dira, iya ka Russia. Meaning almost half. Almost half. Sa bilog na kalibutan. Ang iya sang kano, 6,100 lang. Pila iya sang Russia? 6,400. So, aban, Nuclear heads. 300. Nuclear bomb. Nuclear bomb, okay. According sa ginanta ko ni sa ano mo sa YouTube ging comparar. That time, kundi may atomic bomb sa una, ang nagwasak sa Nagasaki kag Hiroshima. Duwa lang to kabilog. Pagtupa sang atomic bomb sa Nagasaki, 200,000 din ang patay. Isa ka atomic bomb. Amo to siyang World War 2. II. Pagtupa sa Nagasaki, insigida 40,000 ang patay. Oo. Sa city sang Nagasaki. Amo na siya ka-powerful sa nuclear bomb, And- which may 6,000 ang 400. 6,400 ang Russia and 6,100 ang US. So kung i-review naton, isa lang gani ka nuclear bomb ang gindagdag sa Nagasaki, Japan that time, 200,000 ang patay. Another 40,000 ang patay Sa pagdagdag sang isa. Because duwa lang itong gidagdag mo that time, amot nag-surrender ang Japan. And pagdagdag sang nuclear bomb that time, hasta subong halos hindi makatubo ang tanom sa gintupan sa tumba. Amo na ka And damo ang ka hilo, napatay. grabe ang tawag sila. Grabe ang Ano na tawag nilang ginatanom residue lang bala daw. sang- Oo. Amo na sa Bomb. worse no sang effect sang bomba nga 40s pa to. Oo, Natabo. 1945. Oo, asa subong da halos hindi magtubo ang mga tanom. May mga part gyapon niya hindi pagtubuan sa mga living nga Kag mga tungod sa halit sang bomb nga to, hindi lang yan 240,000 na patay. Sige patay. Tungod sang magwa sa chance ang nanay ang bata, hindi amo ang tsura. Radiation. radiation. Grabing radiation. So duwa lang to gani You can only imagine kung 6,400 iya ka Russia and 6,100 iya ka US just in case ano ang matabo sini. umaway na karon. Ah. Umaway na karon. Umapin ba ang US sa Ukraine? For example lang. So magbinombahan ay kalibutan gid ang apektado because duwa lang gani. Kalibutan gid ang- Duwa lang gani halos tong asimilyon ang patay. You can only imagine kung that's in worst case scenario. Okay. Worst case scenario. Imagine na, kag ang worst niya, kay si Putin, hindi siya magpalupig. Hindi siya tanan-tanan nagamuno na siya tungod nga ang ginakabig niyang kaugalingon niya nga perti kaprosado. If ever, masuicide niya siya. Armenia, militar ni siya, military intelligence siya. May training ini sila ya nga kung ma-corner ka mo, may ari na sila ginausang nga mapatay ka dayon. Handa na sila mapataya. Now, ang question dalon niya ng bilog ng kalibutan if ever.
Kabay pa hindi lang. Namin mo dalon niya. Kung hindi siya makontrol, Buyaan niya ni biyang sa bisan tunga na lang sa size mil bika nuclear bomb sa bilog ng kalibutan, din tapuluton. Imagine na. Imagine ang effect sini sa ato ng ibang kambalayo man to. Gumira gani ni tutuod lang gid one way or another, grabe ni. Now, kadto kita last portion sang aton kan kay si Ma'am Gawala. Kadto kita sa last portion. Ano blang direct effects ni? Isa sa pinakadako nga source sang oil is Russia. Sa subong. Di ang pungsod Pilipinas din gakwa sang iyang oil sa China. Din gakwa ang China sa Russia. Siniradaan mo karon ng gripo sini nga mga nasyon mapatay sa hindi 59 subong ang diesel, ang gasolina, times 2 na siya. Worst times 3. and amo nag-increase Anong ang effect gasolina. Ina way panagira, way paningam ang ina yung pa-increase na iya presyo lang na sa kahit may tinganay na mo way pa na iya labot. Ini lang niya. Oh, karon magdubli na lang. Anong effect sini? Domino effect ni, madubli ang presyo sang balaklon. Kasi siyempre yung halin sa bukid nga mga gasolina mahal mo. Tanan. Kapigaduhon ng dulot, amat-amat nga pagguba. Grabe nga paglinaway, masulod ang kinawatay. At the end of the day, chaos ang bilog ng kalibutan, if ever. Ti ano ang mabulig ta di? Pangamuyo eh. Ano gid ba bulig ta? Yeah. Although may guhay niya si Putin kag si Duterte. Ay, kag si China ay mapin niya. Mapin giniya kay Russia. Di sila na matabo. Naghambal sila, pero the way sila maghambal, deliver, neutral. Ngayo sila ng investigation, mga sila tanan-tanan. Unlike sa hambal sa ni Trudeau sang Canada, nga all out siya, bulig ya. Sa kay Zelensky, sang Ukraine. Mabulig siya. Ang Amerika ay kapadala na subong. Sa ilang mga allied troops kag mga armas. Gaamat-amat niya si Amerika apin sa kay Ukraine. Butsilingon ga kuritay na ang mga superpower nga nasyon. Gahanda na sila sa depensa and whatever nga worst scenario nga matabo. Mapinay ni sila mo, mabombanay ni sila. Yeah, correct. And at the end of the day, ang ato nang gid before kita mag-end sa nga topic, may isa pa kita ka discuss nga well, you know, natalana na siya matabo tanan eh. I mean, we do not have control sa future. The most that we can do is really to pray because Ginoo lang magyapon na may uyat sa tanan-tanan. Why niya sa pinaka-powerful nga weapon kung hindi pag-i-allow? And that's why gani. But we also have to pray, no? We pray for protection, we pray for guidance. Kag whatever ang matabo tapos na natalana na may it is already done. I mean, na prophesize na sa kumbagay that's biblical man ang mga war against nations. Subo nga na. Yeah, nabutang na na siya. Plague. Oo. Ini pandemic. So matabo na sa matabo, kita direya ang the most that we can do, especially mga Pinoy helpless man tadi ano gidjabing nga bombarding nga yaboy dito sa ila. So Molotov. As we speak subong and samtang ka pamati ang aton nya mga uto dira sa malabutan sa atong tingog English lagdahog. If you thought layo to sila, kagwain ni epekto sa aton, believe you me, ang pandemic layo man to sa una. But ginsakop yang bilog nga kalibutan. So same ni subong sa whatever happens in kabay pa hindi lang but kung anong matabo apektado ang bilog nga kalibutan. That's why we keep on praying nga that's the most we can do Manu kita bi, wag kita mamimo dire. So submit na sa Ginoo tagta siya and start praying for our aton mismo kanya man niya pagpangabuhi man niya kung hindi man matabo we have to be ready. Amo na siya blang start na ta kayuhon taton mga giho namion taton nga mga pag-trade sa ibang mga tao pag pangamuyo balik gid sa Dios kiti amo naman lang naton laganan at the end of the day ma-corner ka ang problema sa aton galing kay kun ma-corner na ta that's the time makapalapit anyway prayer is the best prayer is the best. Maila Pilor Primavera. Yes, ma'am. Agree. Yes, Michelle Nobleza. Pa-shoutout yung mamati kami sa buong sa radyo. Agalantaw sa live. From Nobleza, Durumal, and Paglumutan family sang Punta Taytay. Okay, good morning. Pakigreet kay Mrs. May Mueda. Kag manghod ko nga si Valerie Mueda. Di ara ka na naman. Terence Scott Paul. Mueda. Fritz Seruelo, good morning, Councilor. What can you say about the stance of VP Leni comparing the situation of Ukraine versus Russia to the Philippines West Philippine Sea conflict against China? Tiyan mo na siya.
Discuss na son, discuss na next Sunday kay kadamo sa atong mga hindi Actually, topic. pariho ni sila, pre. Pariho ni sila sa ato. Paglantaw ko lang, ha. Kaya doon ko namin nga question ng iya. Pariho ni sila. Kaya ano man mo, gadipinsa man ang Pilipinas kontra sa China. And basta anyway, basta pare-pareho sila case. Galing at the end of the day, maapinay ni si Isa. Ako ni opinion, hindi niya opinion sa tanan. Maapinay ni sila siya kag China mo, at the end of the day, kita apinan man na nila. Ang problema ma-conflict naman ta sa Amerika. Gamug yapon Which is pinaka-powerful naman iyang nasyon. Ginakabig isa sa Kung ranking lang ang pag-istoryahan ko. Mads, Cherry Rose, Lobaton, Arcangel, good morning dira ag sa aton mga Iloy dira kagamay sa handumanan. Diding Alohamiento. Good morning, Action Radio Bacolod. Cherry Rose, Lobaton, Arcangel. Amo na bagulang kumari ko. Jo Marie Big Boys Gomez, SK officials kuno sa Barangay 16, ga monitor subong ag sa mga pamuluyo dira sa Barangay 16. Good morning sa inyong tanan. Bebe Gregorio Yulo na mo na. Wala pa. Good morning, Councilor Ising and Sir Mark. Monitor kami sa poblasyon DSB. Keep safe. God bless. God bless man sa inyo, ma'am. Okay. So, kadto kita na sa kapamati kami subong. Galantaw kami sa Nobleza Durumal. Ara na mo na. Okay. Tito Red Meliesa, Vanessa Mayo. Ma'am, good morning. Morning, Mahilan ma'am. ng kapamati. Okay. So, kadto kita na aton anay tawgan ang kay para mulumag-an ang aton nga topic sa bungaga, no? Kay do kagina, do grabe gid. Nuclear bomb, atomic bomb. Naglingin ng ulo ko. Wow! Doon naglingin ng ulo mo. Nga aton nga topic. Now, makadto kita sa matuod-tuod nga katabo sa aton pangabuhi. Matag-adlaw ang ginabutang naton sa aton lamisa. Ang aton matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aton kaupod si Ma'am dalanggit. Di siguraduhon ta nga kay basi makigani ako sini. Ma'am Bea Emma Bachinelia, MPA, OIC Department Chair of USLS Agribusiness Department and Green Rangers Club Moderator. Siya man ang farm consultant sang Dongganon, Bacolod or Negros ini karon i-clear ta niya. Si Ma'am Bea Emma Bachinelia. Paano ba naman pakusog ining aton nga food security? Nga sa aton lang ya mismo ya sulod sa puluyan. Paano kita katanom sa mga mapinuslanon nga mga tanom? Nga pwede ta mautan, mabaligya, mabulong, damo-damo gid option basta kabalo lang kita sa diskarte. Amo ni lang ginambal ko, knowledge is power, mamati kita kay diri makakuha kita sa impormasyon nga makabuli ka makambag kita. Ay tuod, pwede gali. Now, upod naton sa linya sa telepono si Ma'am Emma Bachinelia. Ma'am, good morning. Welcome upod naton si Councilor Israel Ising Salanga sa aton sa mga programa Istorya Espesyal. Good morning, ma'am. Good morning, Sir Mark, and good morning, Councilor Salanga. And of course, taga-pamati sa Action Radio. Good morning, everyone. Good morning, Ma'am Emma. Okay. Actually, nag-meet kami ni Ma'am Emma sang ginpatigalan sang Dongganon nga ano to kanay ma'am do nationwide nga ano to sila do agri-churva nila nga damo-damo kami gin-discuss anyway. Kadto kita sa aton nga istorya. Ma'am, may di ba man ko na si Councilor Ising, Councilor Israel Salanga, about Yes, sa sir. nga kunula ko biya ano ba ng backyard kun sa balay lang ko yabi. Paano ko katanom? Paano ko anong option ko nga makuha? So Yes. ma-start tanay, Sige, ma-start sir. tanay sa mga programs and activities ni Ma'am Emma. Go ahead, ma'am. Yes, sir. Sa question, no, kay of course subong ara pa kita sa pandemic, no? And of course, nabatian ko inyo nga storya about sa conflict, no, sa Russia and Ukraine. So kita dapat anytime ready kita. And one of those things nga dapat ready kita is of course ang aton food security bisan sa aton mismo nga mga panimalay. So ako may ara ko gin-prepare, no, because I know nang this interview is short. Naging prepare gid ko dayon Sir Mark and Councilor nga big three nga vegetables nga pwede gid immediately naton ma-apply sa aton balay. So petchay, okra, and lettuce. As to the question nga kung wala ka enough space, wala gid problema. No, pwede kita ka apply sang aton vertical gardening, ang aton nga mga 1.5 nga mga
bottles no sa soft drinks. Pwede ta gid na ibutang. Actually ginahimo na namo no sa Green Ranchers Club. And jutay nga soil and of course dara ta mabutang sa aton nga mga seeds. Ang big three nga ini amo ni siya ang akon gina-recommend gid sa inyo tanan because why labot nga pwede ta siya maingkaman. Damo gid siya vitamins and benepisyo nga makuha. Yeah. For example, ang petchay rich in vitamin C. Ti of course subong ginapabakod aton immune system. So kinahanglan ta gid na siya. Ang okra is also rich in vitamin C. Tapos nami gid sa diabetic nga mga patients or para sa aton nga hindi ta magka-diabetes sa ulihi or kung magtigulang na kita. Of course, that is also rich in fiber kag antioxidant ina. And as well as of course ang last nga ika-3 nga sa big 3 ang lettuce nga which we all know sa salad kung hindi tayo mag-rice then we can have salad even in our own backyard. Amo gini siyang aton nga gina prioritize sa Green Ranchers Club kay kung hindi magidya outside of Bacolod, diri sa Bacolod mismo ang urban naton bala Sir Mark nga gardening no, so urban farming inside our homes. Amo na siya Sir Mark. Ma'am Emma, Ma'am Bea, ginano ko lang Yes, sir. Klaro ta, bali sa 1.5 nga litro na siya, ibutang. Yes, sir. Okay, may process na siya, no? Oo. So, sa 1.5 na, Anong syempre, process? ikata na sa center. Ang 1.5, pwede man siya pakaya, pwede man patindog. Kung patindog, pwede ta siya i-cut into half. Oo, ang aton nga 1.5. Actually, kung may mga pots ka mo daya, especially sa mga mothers, sa pamati subong, ang mga pots niyo, ang mga container na wala ta na ginausar para ka-recycle kita, pwede gina. Actually, Barangay 5 is one of our beneficiaries nga gintudloan namon, Sir Isting. And of course, we also have Barangay Villa 5? Monte. And Barangay 5, Monte Vista, pagid. Ara na da, sa tupad ng ilang barangay hall nga amon, nga gimpang tudlo nga vertical gardening also. Barangay 5, Monte Vista, and as well as Villa Monte we did. So after na, sir, nang butangan ng sang soil, no, kaya mo ng problema sang iban, nga wala sila soil or wala area. Pero amo na ginatudlo namon nga pwede lang na sa sir mapakabit or ibutang lang sa area nga may ara sang sunlight every day. Okay. And bunyag-bunyagan ta siya. Ma'am Emma, question lang. Yes, sir. Ano nga particular Yes, sir. nga soil ni siya ang dapat nga gamiton? Yeah, that's a good question. Okay. Ang aton gina-prefer nga soil is ang super brown, no? Medyo brown or blackish. Kay may ara kita sa agriculture ginapatihan nga the blacker the soil the better. Okay. Kay ang namin sina damo nutrients ang aton soil kung medyo itom-itom siya. Ha. So kung kita sa aton panimalay subong, check ta subong sa aton likod balay or sa aton datubang, if ang aton soil nang hindi siya bato-batuhon bala, no? Kay kung bato-batuhon siya, need ta pagid siya i-extra alagaan. One thing gid nga tandaan ta kung mag-start kita gardening, no? Ang soil very important kay bisan nami aton seeds, kung ang soil ta hindi okay, ini na siya gyapon magtubo. So my advice is kung gusto tama pa namin aton soil, damo kita di ba leftovers sa aton nga ginakaon from breakfast to dinner, no, pwede ta na siya mahimo nga compost, no, sa aton nga soil, mabutang dara, and then dara lang siya hasta nga ma-nourish ang aton nga soil sang mga minerals or mga nutrients nga gin-offer sang aton nga mga leftovers, especially mga vegetables naton nga leftovers and fruits, pwede ta na siya mahimo, pwede ta mapatambok aton soil through that as well. Ang gina-discuss subong ni Ma'am Emma is very practical. Nga, number one, ang plastic na lang 1.5 na lasang Coke Ginapilaksa or na mo. Pepsi or soft drinks na. Wala na maginahimo, ginahaboy mo na siya. So, Yes. ikadua, kamahal sa mga utan subong, hindi ka lahog. Kung magtanom ka dira, why ka man nahimuon? How basahan mo na ginatubig kung matanom mo na siya, gatubo sa, why ka man nabrahon, makita mo pa siya physically, matahuman yung magtulok sa iya, Yes. mapostlan mo siya, beneficial sa lawas naton, and why kapisan lang, a matter of, gapamarket ya gani, kung Correct. gusto mo maninda to, And pwede mo siya mabaligya. that's one. Bisan personal consumption mo na gani, dako siya nga butang, no? And wait lang, Ma'am Emma, ano, Yes, sir. Ma'am Bea or Ma'am Emma? Ma'am Bea, Emma. Bea, Emma. Pambeya. Ma'am Bea, masapo sa Ma'am Bea. Bea. Ma'am Bea, ang titig ka ba ko sa mga seedlings mo? I mean, kung like subong, Ay, oo. samtang ka-interview kita subong, damo ka ba mating ang mga iloy, kaya ba ang klase subong, wayo bra. Yes, Naman, oo. basta biti, sige, damo ko di 1.5 nga
nga mga container. May soil naman yung akwaan. Din ko makuha sa Yes. akon yung mga inugtanom dira like okra. Usually sa inyo nga case din nga mo gakwa. Actually, sir, kami, of course, ka-coordinate gid kami no, sa government, especially sa aton nga Bacolod Agriculture Office. Okay. At the same time, kami sa Green Ranchers Club, naga-sponsor kami. No? Another thing is, of course, privately, may ara kita mabaklan, no? May ara sa mga Libertad, Burgos, and others, may mga seeds. Ang importante lang man, Sir Mark, sa aton seeds, no, nga i-ano ta siya, kung baklon ta siya, kag hindi ta pa siya pag itanom, hindi ta sa anay pag ikwaon sa iya nga plastic or sa iya cover. No, kay ganubo ina ang iya ability nga magtano, nga magtubo, no, kay may ginatawag kita nga germination rate. So taga-bakal kita sang seeds, no, butang tabi sa Pacifica and others, Crown Agri and others. Check ta gid ang sa likod ang germination rate. So mag 80% to 95 nami na siya, meaning dako ang tsansa nga magtubo. Kay parehas man bala sa wala perpekto even sa pagtanom, Sir Mark and Councilor. Hindi gina siya 100% kay like you said, kilanlan, it takes two to tango. Nami imo seeds, nami imo soil. At the same time, dapat pisan ka, mag-monitor sang imo nga tanom. So actually, sir, pwede gid na no nga mga basi may-ari pag di mga groups na nga gapamati, no, the Green Ranchers Club is open to partner with Bacolod groups, no, especially na yung mga mothers, farmers nga they need our help. At sa mga private tadi ang mga mothers and all, damo man ma'am and sir, no, damo man mga amay kag mga laki gatanom. Damo gid sa private man nga barato. I think I heard gani sa downtown kuno may ara nga do 10 pesos, especially for petchay. Sir, gamay lang na sir ang seed. So, ang 10 pesos or 20 pesos mo, I think that is good for 50 na eh. Good for 50 plants. So, oo. So, dako gid as in dako gid. Start lang anay ta step by step. If wala pa ta ka start with your 1.5 bottles. Yes, dara lang kamo or containers. Then check nyo man kung hiyang kamuda, kung may time ka mo mag-check ka, usually morning lang man nato na gina-check. No, so Sir Mark, i-add ko lang kay hambal mo damo mothers, magbunyag kita between 6 a.m. to 9 a.m. para hindi na siya tamaan kainit. No, Yeah. pati may scientific na. And then kung sa hapon, it's 4 o'clock to 6 p.m. Para nami gidang iya pagtubo. Okay. Sa aton tanong. Ma'am Bea, klaro Yes, katama sir. ang time sang pagbunyag. Actually, Yes, sir. isa sa mga ginawuri naton isang ang bunyagan kay like ako nagtesting ko sa pandemic. Yes. Mga tanong, di ba? Og tong adlaw yan nagpinamunyag ako, tendency is makupo siya or hindi matamaan ka init bala sang panahon bala tapos bunyagan mo Yes, kay abi mo ka bagtik ang duta hindi gali. Ah, May yes, specific na siya nga time. Nga plus na ikaw bala na balaksan ka sa gwa ayagol pinaba siya kay may tubig kag baliguan hindi man healthy. So timing lang kung ikaw ara sa inyo pa malay subong may kompleto ka sa gamit mabakal ka sang seedling by tomorrow. Ang time is aga. And then hapon, pagbalik mo naman sa opisina, very practical and realistic at tama. May pamangkot ka bala kay Ma'am Bea. Oo. Ma'am Bea, ano ni katuod antes namon pangyoon ang imo karon nga mga activities, damo sa activities councilor. Kag nami Yes. ni discuss ta. Pa-discuss ta sa iya. Antes karon, ano bala ka matuod nga may ara kuno tawo nga pagtubsok ya gatubo. Inablang na green churva nga kamot. Ano naman? Ang green thumb. Green thumb. Ako, no. Wala gid man na sa science, no? Kung gusto ko gani namin na siya i-research. Pero wala gid, sir. I-base ko na lang sa akong personal experience. No? Ang akong expertise gid when I went into college, sa subong, no? Is sa mga animals gid, mga karniro, mga karabaw, amo gid na. So, of course, pero kung agree ka, dapat generally, kabalo ka ginatanan. No? So, gin-try ko man na, sir. Ngambal ko, kaya ko niguro mo na. So, sa ako niya nga pag-try ko una, hindi gid siya okay, Sir Mark and Councilor. So, sa kapamati, di ba lang nga basi, first time, hindi lang ka mamadaan sa pag-asa. May ara gid siya, nga bisan, kabalo ka nga do kaya mo man, kompleto. May basi, hindi gid siya magtubo right away. Pero amo tong gina-advise naton nga may tips. So, sir, for me, nang may ara gid man tuod nga do, swerte man na lucky green thumb ginatawag do lang na sir do storya lang na siya pero bisan hindi ka nga first time mo nga hindi magtubo pagka second time kag third time matubo na siya
Trust me. Kumbaga, matter, effort lang ginagidanglan. Effort gid, dapat pisan interest, gid siya. pisan Oo. ka, may interest ka, kag ang desire mo dapat inchakto man, no? Kay para mag-help sa imo, inada ko siya nga butang. Now, before kita mag-end, ma'am, kay tungod ang atong time is very limited, no? Nang Yes, sir. may No kababati worries. subong may example ng mga group of may mga sectors or mga barangays nga monitor Plantita. subong. Paano, Yes, I mean, if they wanted to undergo trainings and seminars, for example, paano din ka mo? Like, ang iba niya barangays, like nakatuan nyo man sila ganit, like barangay 5 na mention mo a while ago, and Yes, magregista. pre-pandemic Paano? ko. Pre-pandemic. Okay. Sige So, once again, no, good morning and thank you sa Action Radio. Now, kami sa Green Ranchers Club, no, USLS Green Ranchers Club sang Lasal, Agribusiness Department. We are a small club, no, but we are very passionate about farming and food security. Not just that, no, we are also prioritizing paano makahatag livelihood sa aton nga mga community, especially farmers. So sa mga pamati di nga mga communities, no, especially in Bacolod, may ara kami page nga USLS Green Ranchers Club Agribusiness. Please like that. Kay damo kami mga webinars nga for free, and eventually, no, you can message us also kung may ara ka mo need nga ma-speak sa inyo event, matudlo sa inyo trainings, may mga online kami. Nasa subong online gid kita, Counselor and Sir Mark, because of the pandemic. Pero hopefully, no, basi within the year makabalik kami face to face, pero bisan amo sini nga online nagahelp gid ang Green Ranchers Club, especially when it comes gid to food security. So we are open gid, no, for partnerships and of course nga makabulig sa inyo. So tanan namon nga webinars nga trainings online are free. Kung magbalik na kami face to face, free man na tanan namon nga training. Wow. No, kay gusto gid namon makabulig sa aton because Sir Mark and Counselor, our students, they are also farmers by heart. Their parents, their lolos are also farmers. They really want to to continue the legacy. Kaya without without agri there is no life, hindi bala? No True. food, no agri, no life. Oo, so kailangan tagid ang food. Oo. Oh. So also, I would like to invite you all sa March 4 to 6. March 4 is the opening of our 9th Agri Fair 2022. So, online lang ni siya. Dito lang liwat sa USLS Green Ranchers Club Agribusiness. Ga-promote kita sang local na businesses, especially here in Bacolod. So, hopefully, buligan ta sila, maging aware kita, no? Kay kung gabakal kita bala sa mga imported, nami gid nga suportaran ta gid aton local, gid anay nga mga farmers and aton producers. Kay kilanlan man na nila bulig at the same time nga kilanlan tagid sila i-embrace kay ang farmers ta heroes ta na mo. Yeah. Amo nang amon motto. Oo. Lastly, no, para maka-enjoy ka mo sa March 4 alas 6 ang gabi, ga-invite man ko sa inyo, Sir Mark and Counselor and sa mga listeners, ara ang aton local band man nga mga hubin pagid ni Super Youth, no, 20 siguro, the GG and the Beat and Sean Beat, no, so local ni sila and they have a very famous song right now nga Pilipina. So nang Bacolod noon tumandok gini sila natin. Yeah. So Tumandok. let us support them also. Oh. That's March 4. 6 March p.m. 4, 9:30. I will give the invitation sa inyo. Okay, okay. I-send ko da. Okay. Oo. Okay. March 4, 9:30 a.m. Hasta na sa March 6 ang hamon nga virtual Agri-Trade Fair. Okay. Oh. Thank you very much. With that- Ma'am Bea Emma Batchinela. Madam, you. good salamat sa inyong Bye-bye. time. So much. God bless, Salamat. ma'am. God bless sa inyo. Thank you. Oh. All right. So, Kapamati gid si Sir Alex Montesa, siya gatika ko di, hi sir, gintika kagid namon. very Okay. practical, no? Ang iyang nga activities and programs, no? Kabay pa nga magasigi-sige na siya. And, lang, kung wala ka man nasa kuan, practical ka tama. Oo. Oh. Gamay nga effort, mabenefit, sige hapon siya na. Tracy Chua Tedoko, good morning. JRCA Agri-Strong. Agri-Strong ko na. Sharim Hekeliana Yang. John Mark Tomaro Celeste. Henry Pereñas Canlas. Caitlin Elon Morales, good morning. Rachel Salanga watching. Michelle Dungon, siyempre. Rodela Vega Magbano is watching. Dreza Razote is watching. Sino pagid ni? Daniel Diokson, Alex Espino, pre, good morning. Sir Ernie Pineda is watching. Good morning, Sir Ernie. Idol. Karen Soriano, Karen
i-discuss na to, bla. Ang ibalik na to, bla, manong tapos naman ta. Sadya sa inyo, so si Pauloy, first time ko to, intragid sila sa mga games, no? Sadya sa amon. Actually, gin plano. Ikaw ang moderator, ikaw ang moderator. Ako ang nag-facilitate sa mga activities. Facilitator. Gin plastar ito ni Mayor Bing, ni Vice Mayor Elcid, together with Kong Dan Atayde, and the rest, titanan niya mga konsihales, Y staff, Nami to staff no o kamo lang Y driver, si Mayor lang be, may photographer lang siya be. And nagambal si Mayor nga mangin masako kita, and isa ini siya sa mga pinaka challenging parts ang ato niya panghimanwa kablo ka for more than 2 years why makamik activities mo. Correct. Kaya grabe magtubang ta sa pandemic. Nagsulay kita dira sa pandemic, non-stop nga mga problema ang ginatubang until eventually naka-recover kita subong ang matamat. And come May 2022 ay nakita tiyempo para mag-banding. So amo lang itong time nga nakatipon niya, may talang tipon niya kami. And then mga activities and challenges, wala sang why age limit Grabe no. tanan intra. Adi ito ni Archie, saot man. And dabi mo ka sadya. Sadya. Ayawan, takidya kay tanan sila sagad mo. Kung si Aldin Duramos. Perte daw. Yung dito pa nagwa grabe sayaw ni Ma'am Cindy. Tikay message relay mo. Message Oo, relay. tanan niya ginampang ko to ulihan ba ni Atty. Din Duramos sa kung singa to. May kanta-kanta pa. Dugay into mo kami singa. Kati sa kalawig ko why siya sa out mo. Sa mo tayo nga po niya, choice sa out gid. Kati ang amon Pero sadya, di ba? Sadya. Sadya. Nami ito kay may time ka mo mag-reflect, may time ka mo nga manaya-naya, nga wala ka sa batelepono. All the time, why ka mo kontat mo, kabalo ko na. Tagaway to signal why to signal. So, na-isolate ka mo to, dito ka mo close pagig ka mo si Salis. And then timambal tagid nga. You're not just our official, sang sulad sa Bacolod. Tao man ka mo, kinanglan naman sa enjoyment from time to time. Yeah, and we're thankful mo kami sa leader sa kay Mayor Bing, daway nagpabaya man naghatag chimpo. Ang brother mo damo mo. You know, ang trabaho daan niya sa mayor is full time. And ang isa na kasubong nga sigurado gid ko nung pag meeting namon, ready siya Ang balyati ginservisyohan ta niya ang syudad sa Bacolod kag pagibatot na niya. Ready siya. No further comment but kambag siya ang ining May 2022 ready ang Grupo Progreso. Wow! Very good with that. Madamo gid nga salamat kabalo ko, damo gid subong naglantaw kag malantaw pa. Sining programa naton diri sa Aksyon Radyo Bacolod sa mga naulihi. Diri is 3 Sundays na lang. 3 Sundays na lang Tikay, because hindi na ako pwede sa March 27. 26 March 27 kay ano na siya, campaign period na campaign siya. period March na. 23 ang campaign period. So ako na lang ang inyo di pero don't worry kay from time to time ang mga grupo nato ni Last 3 episodes. Anyway, madamo nga salamat sa aton nga suki gid naton every Sunday morning nag-upload gid sa aton. Abi mo maglibot-libot kung may gamuno gid sa akon nga ang inyong program once a week lang gid siya pero gina-monitor gid namo no. Wow, Mga mami, appreciate. mga daddy naton kag mga utod naton nga nag-upload sa aton diri every Sunday morning. Madamo gid salamat sa inyo. Monitor na kamo diri every Sunday morning from 8 to 9. Upo sa inyo ko sa alagad konsehal Israel Ising sa Langga. kag Mark Salanga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kuwang ba ang data ninyo?